Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga bilogabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Disyembre 20. So, 5 days to go na lang before Christmas. 5 na lang kadlaw, daw ay patay ng Pasko niya. Anyway, sa ato yung mag-aksyon, liwat bike aga sa inyo taran. Ang atong sa inyo pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang kabalubla ka mo ka-aksyon nga ining seeds bala o kung liso sang mangustin, may ara ini nga santhons. Kag ang may So, be fit, be... So, mga ka-aksyon, isa naman kayo edisyon sa kapihan sa aksyon ang atong igadulong sa inyo. Kag sa karon nga aga, may isa lang nga nagpalapit sa aton mga ka-aksyon nga taga Kamindangan sa siyudad sa Sipalay, no? Kay daw nakaagi sa sang ginatawag niya nga daw harassment sa bahin sang mga utod nato na nga yara sa rebuilding nga hublag, no? Ining duha ni ka persona were formerly members sang NPA, no? Mga sa organizing ari ni sila, sa propaganda ari ni sila, pero nag-decide sila nga magwa sa hublag. So much so nga may isa man nga nagplano iya nga magwa man o kung nagkagwa na gani. Kag para maklear ang ngalan ng pangayo bulig sa sining duha nga nauna nga nakagwa nga ma-facilitate para maklear ang ilang ngalan with the authorities o kung sa military before that matter. So ginbuligan nila ini. Pero ang report nga ginkadtuan ining duha pandaman kag ginpalahalin sa ila lugar, sa ila mismo nga lugar. Muna nga ining duha ni mga miyembro pa ni sila sang task force Kasanag. Miyembro ni sila sang task force Kasanag
So ara na sa pag inakop sang task force kasanag. No, tanaw na to na. Nano ang sitwasyon sining sitwasyon sining duha nga nag-ara subong sa task force kasanag bangod sang pagpamahog sa ila, paandam sa ila sa kabuhi nila mismo, no? Bangod sa ilang ginhimo nga pag-facilitate sa tong pag-clear sa ngalan sang isa man ka former rebel former NPA member, no? Kagkaron rebel returnee na, no? Upod naton sumong sa linya ang National Commander sang Task Force Kasanag, siyang migo naton si Mr. John Chong. Kuha naton sang katagan ining informasyon kag balita, no? Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. Good morning, sir, and welcome once again. Yes, sir. Thank you very much, Sir Boy. No? Mayong agagin sa imo kung sa tanang listeners sa Action Radio. Mayong agagin sa tanan. Yes, sir. Kay may nakaabot sa aton nga informasyon nga may duha ka mga miyembro sang Task Force Kasanag, ha? Miyembro na ni sila isang Task Force Kasanag, mga former rebels na naging rebel returnee, nagpa-miyembro sang Task Force Kasanag nga nakabaton sang daw pamahog abe, nagpahalin pagani sa ila sini nga ginaistaran o kung sa ila sini nga lugar sang mga ginaligar mga katapo sang hublag, no? Sang mga rebelde nga grupo, Sir John, no? Kaga sa paitsindi naton ara na subong sa inyo nga pag inakop ining duha ninyo ka mga miyembro, Sir John. Anong natabo sini? Yes, sir. No? In addition, ang aton nga mga members, sir, nga formerly ara pa sila sa vlog, subong nagdapot nila, sir, sa more than 100, no? Ka-members. Formerly, mga members ang New People's Army nga nagbalik na sa mainstream of society, subong upod nato, no? So, ining duha naton ka mga utod or members ang 2013, I think, no? 2014, nag-member na sila sa Kasanag. Kag nagabulig ni sila sa aton mga programa, especially sa aton pag-promote sang peace and progress or kung sa Tagalog pa, ano, no? Sa nang kalinugan, no? Or kapayapaan sa ating bayan. So, ang ining mga members natin, sir, daw according sa ila panugid sa akon, facilitate sila sang isa nila ka comrade, no? Formerly kag gindulong sa Philippine Army sa Kamindangan, no? Sa 15th IB kag gin-facilitate abi nga ma-clear ang ngalan, no? So after sila sa pag-clear sa ngalan sining upod Manila sa una, no? Kag after sito daw 5 days after insulod sila sang according sa ila mga siyam katawo, no? Kag nagpakilala New People's Army kag ginambalan nga maghalin dira sa ila lugar within 2 days, no? Kaya kung hindi, sintensyahan sila, no? So, ang duha, wala na nagtiner, tungod man na hadlock, no? So, ari na sila subong sa aton, sir. Ari sila sa aton nga paginakob, kag gina-clarify man aton, kag ginapanawagan kung tuod-tuod kid man na nga New People's Army or basig kadala lang sa ngalan sa NPA. Gusto man aton i-clarify, sir, no? Kung may kapamati man nga ila member or officer nila, gusto ko lang clarify nga ang Kasanag hindi niya intelligence work, no? Wala kami instruction sa amon members or officers nga mag panilag sa gihos ang mga kauturan naton kag mag report sa aton nga mga authority. Wala na iya sa aton nga bylaws or sa amon nga constitution. Ang amon lagi sa Kasanag is only a facilitator, no? Kung nagkadtogin man to ang tabo kag nagsalig kag gusto mag-angot sa army, so gin-facilitate lang to sa aton mga kauturan na Sir Boy, no? So hopefully nga maintindihan sa aton kauturan dira sa kabukiran nga ang Kasanag gina-clarify ko kag pahangop sa ila, ginapaintindi nga wala kami labot sa ginatawag intelligence work sang aton mga enforcement o sa aton sa Philippine sa Armed Forces of the Philippines, Sir Boy. Okay. Atago nato ni sir, no? Ang pagkadto sa ilabi sining mga ginaligar, mga miyembro sa NPA, hindi man niya bilang ginkatuan sila bilang miyembro sang Task Force Kasanag, hindi niya. Hindi, sir, no? Kasi according sa ila, ginambalan man sila kuno sang mga kauturan ta nga NPA nga nagambal nga ti wala man niya lapot ng Kasanag. Pero galing kay ti ang ilang gintrabaho daw considered naton, sir, nga nag-inform man sila sa akon, sir, mo nga during the time ato ko sa Manila ka nag-inform sila nga
ibuligan nila ang ilautod nga madulong lang kag ma-turn over sa authorities. Di siling ko kung lapit ang pinaka-nearest nga army o detachment dira nyo idulong kag i-turn over ina para mag-clear ang iyang ngalan, no? So hasta lang dira ang aton nga mga members dira last tang ilag gintas abi sila, no, kag ti ngayo man sila sir sa akon sa clearance kag na pasalamatan ko manggani ang ilang pagka-facilitator, no. So hopefully basi kung na-misinterpret man sila sa aton mga kauturan sa bukid, no, kag nasalaan abi, no, ako na iyang nga paminsaron Sir Boy basi nasalaan sila. Amo na gani nga nalipay ko nga gintagaan mo ko chance, no, nga makahambal man, no, kag makapabalo man sila, maka-inform man sa ila to clarify sa amon mga members or officers nga wala kami Sir Boy instruction sa amon nga mga members nga mag-intel o kung magtrabaho, no, nga manilag, no, kag magupod sa ginatawag nga intelligence work. Wala na yan sa amon Sir Boy kausa, no. Kay kami fair, non-political, no, non-partisan, kag ti ang amon nagidya rule is promoting peace and progress, no, kag ti anti-crimes kita, anti-corruption. That's why ang amon niya gidilang role Sir Boy amo ang mag-facilitate sang tanan nga nagakadto sa amon, no. Kag wala boundary Sir Boy, wala boundary of sa aton ginatawag nga mga kauturan, wala kita boundary Sir Boy, no. Kung magkadto man ang aton kauturan dira sa piyak kabukiran o sino nga auto naton, yeah, they are welcome Sir Boy sa aton organization. Okay, ang aton sini nga ginatabot silingon pagitsindi magluwas nga hindi niya intelligence network sang military ang task force kasanag ang ining ginahimo sang task force kasanag nga pag-facilitate sang mga problema, mga ginapalapit dira sa inyong problema, wala ni saya nagalimit lang sa ara sa society kundi nga bisan guro ang mga rebelde kung may ara sila problema kag gusto nila paagi sa task force kasanag, pwede man na sir dyan? Yes sir, no, welcome gid sila, no. Ako gani sir, ginatago gani ang challenge, no, sa ila nga kung gusto nila mag-communicate sa ako, no, kag makipag-istorya, way gid problema Sir Boy, no, willing gid ko magtubang sa ila, no. Kag ikaduha kung ara gani ang media may mag-facilitate na nga makakonek sila sa stato, no, willing gid ko magatubang Sir Boy kag kung anong mga concern nila, no. Pwede naton maistorya, no, kag pwede naton mapabot bisan pa sa Office of the President kung diin ta mga national government offices, willing gid ang kasanag mag-facilitate kay amon ang amon commitment, no, amon ang amon nga sumpaan sa sining organization nga magbulig, no. So basi na misinterpret lang kami sa amon kauturan sa kabukiran kag timing ni Sir Boy, no, nga sa pagi sa imong programa makaabot, no, ang aton nga pag-clarify sa mga issues regarding sa aton mga members nga nasalaan abi, no. Sagati subong ang problema Sir Boy kay ang ila pangabuyan ara dira sa natawag nga kamindangan o ara nila panguma nila, ara ang ila mga kasapatan ti subong ari sila ya sa aton di sa aton nga opisina kag ti siling naton nga ti ma-suffer ang ila pangabuyan dira. That's why kapanawagan ko sa aton kauturan dira nga kung gusto nila mag-clarify, no, kag usisaon na willing gid kita magatubang sila Sir Boy, provided hindi lang nila pag-inita ng aton mga members dira nga na-consider naton daw isa ka harassment, no. Kag ti kita Sir Boy, no, gusto ko lang i-clarify kung nag-accuse sila sa military kag sa pulis nga nag-harass, no. Ti ako gina-consider ko man nga this is challenge man sa ila, no. Ti kung kamo na military kaya nga aton yung mga enforcement garas, ti kamo ano ang panawag sini, this is already harassment, no. In the fact man sa amon nga kauturan dira nga nagbalik na sa mainstream of society, Sir Boy. Okay. Atagon ko man Sir Jan, no? Ining duha ni bala nga kundi sa una mga rebelde man ni sila, ari ni sila sa organizing, sa propaganda sa nabuluan naton. Ining duha ni without mentioning names abe, why hindi ni sila nagganyat sang iban nga mga rebelde nga magbalik? Why ni sila nag-recruit nga magwa sa hublag kundi nga ining nagpalapit sa ilaya nakagwa na yan sa grupo sa mga rebelde kag nagpangayo lang sa bullying nga ma-facilitate abe amo ning nagpalapit sa ilaya, hindi sila ang nagpalapit dito ka nag-recruit nga magwa na sa hublag?
Hindi sir boy, no? Wala no. Ang mismo ang atong ilang upod, no? Amuya ang nagpalapit sa aton mga members kag nangayo bulig nga kung pwede maupdan sila nga maklear ang iyang ngalan sa Philippine Army. So ang role lang gid sa aton nga mga members dito amo ang nag-facilitate lang, no? So amo na gani daw nalipay man kung statement sila, no? Kag gintagaan mas labi chance, no? Nga palapit sa aton di kag mag-explain nga amo nang natabo ti ako ginapaabot komanda sa aton kauturan nga ining amon nga duha ka members nga formerly Comrade Manila, no? Nagbalik na gid man niya Sir Boy sa Mainstream Society kag ti may mga pangumana na sila Sir Boy, may mga kasapatan na da sila sa may Kamindangan, no? Si Palay kag ti subong nagsuffer tungod nga nadlock na dito na magbalik ti ginpandaman sila nga within 2 days, no? Kung hindi sila mag-vacate sa ila lugar, may sintensya nga mag-abot sa ila. That's why nga aton ka panawagan kita, no? Yung sulit-sulit na istoryahan ta, kag ipasiguro ko sa inyo nga ang task force kasanag is not involved in any intelligence work, no? Sa aton nga mga enforcement o sa aton nga Philippine Army. Okay. We are a mere civil society organization, Sir Boy. Okay. So, ining duha subong sir, ti ano ang mahimo sini sa nga mabuligan sila nga makabalik to sila sa ila nga trabaho, may ginahimo na nga tikang ang task force kasanag para mabuligan man sila? Yes sir, no, ginatinguan nato, no, ang pag-clear, no, aton coordination, no, sa ginatawag nga pagplastar man sa ilabi nga mabalik na to sila dito kag mga buhi na sang mainong, no. Amo na gali Sir Boy pagi sa imo program, no, kun nga pamati man sila, no, kag hopefully maintindihan man nila ang aton nga sitwasyon, no, especially sa duha naton ka mga utod nga may pangabuhi man dira sa may Kamindangan kag dira gid na base ang ilaabi nga pangabuhian Sir Boy mo, no. So hopefully ma-settle na ni kag hopefully nga hindi na nila initan o hindi na nila pag-personalo, no. Kay in the first place, no, ang amon nga mga kauturan, no, nga ara dira ga pangabuhi, no, hindi na sila involved sa military o intelligence work and never na sila mag-engage, no, sa ginatawag nga monitoring o ano da nga mga ginapaubra sila sa aton ng forces of the Philippines. Wala na sila labot, Sir Boy, no. So kung gusto nila masiguro, no, tagaan nila sang madalom nga pag-usisa, no, o pag-investigar, no. Kay kabalom ako nga aton nga mga kauturan dira nga sa piyak nga grupo, no, may mga intelligence para sila gulo Sir Boy, kag ti basi na misinterpret man sang ilang mga masa, no, kay ti kabalom ako may mga masa man sila sa palibot nga mo man nagahatag sang information sa ilang mga ngaway, no. So hopefully Sir Boy, no, nga matapos na ni kag hopefully mag-isa na kita, no, kung ang kausa naton pagbulig sa pumuluyo o ang kausa naton pag-reforma sa aton gobyerno. So kita yung mga sibilyan hindi dapat mag-faction o hindi dapat mag-hatag sang pamahog or pagi sa paggamit sa ginatawag balang harassment, Sir Boy, no? Kaya hindi man ina makaayos. O kag hindi gina, Sir Boy, makabulig sa ginatawag proseso sang kalinuhan kay katawayan kung nagainamo ng aton nga mga karakter, Sir Boy. Ang ining duha, may pamilya man ni sila, Sir Jan? Yes sir, may pamilya, no, may mga ang isa ganit nito, may mga apo na ni, no. Kag ti halos sila damo na ni pamilya kay how many years na nila Sir Boy sa Oblag, mulawig ni sila sa Oblag, no. Kag ti amo na gani sila kung ang ila ning intensyon na gid lang, no. Diri sa ato decision makabulig, no. Ang siling ko lang sa ila permi promote lang kita sang kalinungan kag katawhayan, no. Kag at the same time kung may magkadto nga tao sa inyo, no boundary kita, no, maski na aton kauturan dira sa piyak na grupo, kung may gusto sila cancer, no, may gusto sila ipabot sa gobyerno, willing kita mag-facilitate, no, kasi ang aton ding rule, alagyan lang man, no. So, hopefully, ako panawagan kit sa aton kauturan, dira, especially sa New People's Army, no, nga, hangpon ta ang mga tao sa aton palibot, kag hindi naton pag-ubrahan sa isa ka issue, no, nga manabaw lang ang aton pag-usisa, no. Dapat, i-considerar naton nga ang tao dira sa dira nga lugar ka pangabuhi sang malinong ara dira ang ila pangabuhian kag di very inhuman man no nga palayaso naton dira nga despite ara dila ang pangabuhian nila, no, kag ang importante sa tanan ni nga nangin kaupod yo man ina sa una sa Ublag nagkausama ina ito apinti physically hindi nagiman guro Sir Boy kasarang ang lawas kay ti may edad na giman sila nga duwa mo, no, kag ti
naluoy makita gani Sir Boy, no, ngati because of their task, no, nga nagbulig facilitate na ano pa sila, no, na hatag pa sa nabutang pa sa alang-alang ang ila pangabuyan kag ang ila mismo kabuhi, Sir Boy. Ang ila pamilya, Sir Jan, wayagin pahalin sa lugar, ato lang dito gyapon sa Kamindangan? Yes sir, no, wala man ginilabda na ilang pamilya, no, kasi damo na da sila pamilya, alos pamilya na da dira-dira no, except lang sa ilang duwa, Sir Boy, no. Pero amo ni aton nga chairman kag vice chairman dira sa Kamindangan si Palay, kag dungan sila, Sir Boy, nga ginkadtuan, no, sang more or less mga siyam katawo, according sa ila information, kag according sa ila may mga armas, no, kag sulod ang ila balay, kag pandaman nga within 2 days dapat ma-withdraw o mabakita siya sa ila lugar, kay kung hindi sintinsyaan sila, Sir Boy. So ang matag lang dira is wala sila gingadtuan tungod nga nag-membro sa task force kasanag, kundi ang ingin kadto sa ila tungod sa pag-facilitate nila sa tong isa man ka rebelde nga nagbalik naman sa syudad. Amo to iya ang ingin kadto sa ila, hindi tungod nga membro sila sa task force kasanag. Hindi, Sir Boy, no, kahit ginpamangkot man, ninambal man mismo sa kauturan naton sa kabukiran, no, nga siya way man niya labot ko nung kasanag according sa aton mga kauturan sa New People's Army, no. Pero kaling kang tasking bala, Sir Boy, no, kag ikaduwa narayo mas lay na clearance sa akon kung pwede sila kabulig kading sinang tao nga gusto na magpa-clear sang iyang ngalan. Tisling ko sa ila, go ahead, no, as long nga makabulig kita, kag ang trust ng tao nga magpa-clear sa iyang ngalan ara sa inyo, especially sa ato organization, go ahead, no, basta limit lang kita, no, don't entertain or hindi na mag-interfere sa ibang issue except ang pagbulig lang, no, kag ang pag-facilitate nila sa aton man utod nga gusto magpa-clear sang iyang ngalan sa Philippine Army, Sir Boy. Amo gani na nga ti daw naluoy man kita sa ning duha bala kay na meet ko man ning duha ni daw naluoy man kita sa ila bala kay ti kadako iya sang epektos ni sa imo pangabuhi mo, amak mo nga makwan iya magliwat ang imo nga pangabuhi tungod nga way katuya sa imo nga lugar, ang imo tong ginatipan tungod nga may ginatalauma kato nga bisan magamay lang nga po duta may kasapatan nga ginasagod to ti paano na lang nakaroon ti apektado gidya ang imo pangabuhi hasta sa imo pamilya sa amo nga sitwasyon, no. Amo na siguro isa man ko sa panawagan man sa aton nga mga kauturan nga yara sa ublag nga ti siguro nag-agree ko sa imo panawagan sa ila nga usisaon na isang maayo, no, kung ano gid bala ang nahimo sini nga sala sang duhaw, ang punto bala nga ano blang nahimo lang nga sala kung nagwa na sila sa saba sa kwan sa ublag ti sa siling na ti medyo may edad naman kasi di na kaya sila lawas. Now ang ining isa iya ka rebelde nga gusto magpa-clear sa ngalan, amo niya nagpalapit sining duha para magpangayo sa bulig, ma-facilitate lang sila iya nga maka-clear ang ngalan bilang wala na sa hublag. Amo lang natani ang ilang ginimo ti ko muupod Manila sa una o bisan hindi pa gani nila kilala basta tiga pangayo bulig kaya daw mo man ang papel nga daw mo man ang mandate ginatag mo sa mga miyembro sa task force kasanag nga kung magpangayo sa bulig misino pa siya ang task force kasanag kinanglan maghimo isang aksyon. Yes sir, no, kaya mo ng commitment nato, no, so ato ginasulit-sulit nato, no, sa kauturan nato, hopefully kay may isa sa ilang masa o sino nga ilang mga members, no, nga ginapanawagan naton kag ako, Sir Boy, willing ko mag sabat sa ila or gusto nila magatubang way ko problema, Sir Boy, no, willing ko mag hatag sa akon communication, no, para ma-clear, no, nga ang amon mga members hindi na ma-threat, no, hindi na ma-threaten dira ang area, no, kag kung kinahanglan magpatunga kita para sa pagbulig kag sa pag-promote sa kalinuhan kag katawayan sa ato nasyon nimo naton, Sir Boy, no, except lang gid nga hopefully wala lang sa harassment or physical nga matabo sa aton mga kauturan dira, Sir Boy, no, kag ti amo na yang aton punto kalinuhan kag katawayan mo, no. Pero sa pagdala sang ginatawag harassment or considered na nato nga isa ka pamahog sa ila kabuhi, laulain naman ina nga istorya, Sir Boy, no, kag hindi naton pag-i-allowed, no, nga aton nga mga membro ma-damage, no, ang ila pangabuhian, ang ila kabuhi, kay ang ila katuyuan amo lang gid ang pagbulig, Sir Boy, sa aton man mga utod dira. Kabay pa nga masulbar ni problema sa duha naton sini ka mga utod
para nga makabalik naman silang normal nga pagpakabuhi dito sa Kamindangan sa siyudad sa Sipala, no? Saylo lang ko, Sir John, ano subong ang mga aktibidades sa task force sa nag-specialist in nag-ilapit nato nga holiday season? Well, in fact, Sir Boy, no, ga-focus kita sa aton nga Zoom meeting, no, sa aton Anti-Red Tape Authority, no, nga nanging partner naton sa pagbulig, no, sa aton nga government sa pag-enhance, padasig sa aton nga mga government services, no, ang Ace of the Wing Business, no, ang RE 1103 to, nga aton nga ginapatigayon ang pagsuporta sina Sir Boy, sina Kalaye, nga what I mean ang aton lang nga mga government services, no, mangin effective na kag mangin madasig, no, mag-enhance, mag-develop para man sa kayuhan sang tanan, no, especially sa aton nga mga kauturan nga nagakasalig kag nagasalig sa aton gobyerno nga ma-develop kag ma-enhance ang aton nga public service, Sir Boy. Dira ang amon focus, Sir Boy. Okay. Why kita sa mga outreach program for this December? Yes, sir, no? So, well, in fact, dito sa Luzon, no? Patgid ka lugar sang aton nga mga na-damage dito sa Sir Boy, no? Nag-facilitate ang kasanag dito sa mga relief goals, pagi man sa pag-bulig sa aton mga officers and members na nagbinuligay, no? Nag-share sang ilang jutay nga, financial para natingob kag nanging successful, Sir Boy, kadamo gid ang mga kauturan nato na buligan, no? Even diri sa Negros Occidental tipon-tipon man ang aton nga mga members, mga officers diri nga kung ano man ang pwede nila mabulig, especially sa mga area nga may mga calamity, Sir Boy, no? At ikaduwa ang aton man nga programa, no, ang aton nga pagbulig sa mga Darwin Fishery nga mapadasig man ang ila pag claims, no, sa ila nga mga sa ila mga duta nga ginatag sang aton gobyerno, no, pag pinagi sa programa sang agrarian reform, Sir Boy. Diri sa probinsya sang Negros Occidental, Sir John, ano sa mga aton diri nga mga dalag ko abi notable nga mga kaso nga ginakuha naton, ginahatagan sa pag-follow up kay tinabalaan naton may isa nga kaso diri sa Manapla ang tubulang kuan lang higko dira sa ila. Yes, yes, sir, no, may ara kita gin follow up, no, nga subong ginaulat naton ang result, no, sa Office of the President, especially sa DENR, no. Ay ning baho sang isa ka distillery dira nga wala pa, according sa mga pumuluyo, wala pa natagaan aksyon, no, nga until now ay para na resolve ang baho dira sa punta sa ng Purisima bala, Sir Boy, no, sa Purisima Victor Manapla, no, nga until now wala pa na tagaan sa solusyon ang baho dira sang isa ka distillery dira sa may Manapla, no. Ikaduwa ini nga aton gin follow up nga complaint sa DOJ diri bala, Sir Boy, sa may Panukoy, no. Sa isa dira ka nag-violate ng ginatawag naton na violation sa aton nga environment, no. Sa dira nga resort, Sir Boy, no, ginaulat naton subong ang response ang DOJ kay para sa akon may mga violation nga daw wala mayo natagaan aksyon sang DNR sa Bacolod, no. Ay mayo Sir John kay daw na kunan mo man na lambutan sang inyong igtalupangod ina kay daw dugay na problema may tinapsanay na da sang kuan sang mangrove. Yes, Sir Boy, no, may mga ara na kita dokumento pero under investigation isang DOJ, no, ginaulat nato ng response, no. Kay may ara dira kita nakita, no, I don't know, correct me if I'm wrong, no, kung ang tagiya siya manggid ni siya, no. O dikto na ni tanan nga mga ngalan sa DOJ kag ang aton dira nakita may violation ako nga nakita dira party sa ginatawag nga environmental laws, no, so especially nga kung mga mangrove nang imo doon dira or patyon that is considered as endangered species, no. So kinahanglan aksyonan na siguro sang DOJ kag makita ta kung sinong may may violation even in the authorities sa mga authorities dira, no. So ginaulat nato ng response sa Sir Boy kung di-refer inang kaso nga gina-forward naton sa DOJ. Ato na sa DOJ gali, Sir John, ini nga kaso? Yes, sir, kay ginakonsiderar ko na, sir, nga
investigation na sa Sir Boy mo, no? Kay di ko lang tawon mo, paano siya natitulungan, no? Di ba? Na-titled na siya. Ikadua, paano siya na-transfer sa resort nga duta daw iyan pa na sa government. Kung hindi tatakasyon, no? That's why ang Department of Justice is spearhead for any investigation nga aton gid request, no? It's either ang itas ang DOJ da, NBI, o it's either kung sino nga itas nila para mag-investigar sila. Ang aton request is investigation, kag ang aton gin forward dito ang mga evidence nga aton na kuha dira mismo sa area sa Panukoy. Samahin mo na, Sir John, kay balokad na subuan mo kung nablas ang mga report kay Lambot sa akon nga may tinapsanay dira sa mangrove nga kuya daw pila nakatuig nga mangrove planting ako dira sa may programa ako kakapin pa sa amon bala sa Parole and Probation Office number 1 sa mga volunteer probation assistants. Nagakuan kami dira kada tuig mangrove plantation planting kami dira. Dito kasubo mo na yung sige kimi tanom sige man panapas gilida. Amo na Sir Boy, no? Atong Sir Boy, aron ko lang taga personal, no? Ang aton da kung ano ang aton nakita nga ebidensya, ano ang aton pwede nga documents nga forward dito so that nga matagaan man disiplina ang nag-violate sa aton nga sa aton layi, Sir Boy, no? Kasi amo nang isa nga commitment nato, no, nga ma-forward naton sa proper agency ang mga bagay nga kinanan investigaran, kag kinanan kung may nag-violate sa lahi, dapat madisiplina gid, Sir Boy, no, kag mapadapat sa kinatawag sa suguan nato. Kay pag-itsindi kuya ang mangrove nga ang tanom isa ini sa mga endangered species naton, protected ni saya, hindi mo niya pwede matapas mo. Yes sir, no, hindi gid sir, no, according sa aton environmental law, no, hindi gid pwede, Sir Boy, kay illegal gina ya, Sir Boy, no. So hopefully nga ang aton ang aton government, no, mangin aware, Sir Boy, no, sa mga layi, no. Kay kumpara na ang DNR naton kisama hindi man tanan, no. May ara magin, Sir Boy, nga mga reports, no, although subject for validation nga kisa nagabulag-bulag bala, Sir Boy, no, kag nagabungol-bungol man, no. Especially nga nakonsidera nila kung hindi nila pag-investigaran na dahil hindi na pagtagaan action, di magadamo ang abuso, Sir Boy, no. Hopefully nakuha mo ang point ko da, Sir Boy. Correct. Kinalti prano pa makwanta na matagaan sa katagan para nga hindi bla masigib la kay kun wise may nagagiyo sine tidos giyo na niya daw okay man lang. Di amo na, Sir Boy, amo na, no, nga di kita wala man katuyuan da nga i-gubon sila or i-stop sila. Ang aton man lang na punto, Sir Boy, for clarification nga di ko may nag-violate, no, dapat tagaan aksyon, no, para ang punto tada hindi na magdamo bala, Sir Boy, ang abusador. Kag at least magwin-winan man ang abuso sa aton nga gobyerno, no, kay di kun magdamo ang abusador, Sir Boy, hindi man lang kita mapiktuan, halos tanan mapiktuan, especially sa nagapangabuhi iya sa eksakto bala, Sir Boy, kag patas. Amo gani maay gani kay ang task force sana gara da nga nagabulig sini nga mga pareho sini nga mga kaso bla kay may mga kauturan kita sa siling kun halin pa sa una. Damo kita yung mga kauturan nga wala ya access, wala sang ideya kung paano magpadangat sang ilas ni nga ibubunot sa mga natungdan ngayon siya sa gobyerno. It's good nga ang task force kasi nagis there para magbulig facilitate sang sini nga mga complaints, mga ibubunot, problema, reklamo sa aton nga mga kauturan. Yes, sir, no, simple man lang na, sir, no, aton nga pag-complaint, no, halimbawa may mga dokumento, no, to prove, no, nga iniabi may violation, like for example, sa Panukoy, no, paano na siya na-convert sa resort, paano na siya natapas ang mga endangered species na, no? Ang aton mo yung dokumento, Sir Boy, mo, tipuno ng dokumento, i-forward sa DOJ o sa diin nga department, no? Nga dapat sa mag-conduct sa investigation, kag i-follow up nato na, Sir Boy, ang result, no? So, wala man tada iya sang ibang nga role, kundi follow upon, kag kung mabalaan nato ang resulta, kung may ginfile na kaso, or may ginpang ginpang subwena na. So, ang information sina, ibalik sa aton, kaya kung ang resulta, aton man na-inform dayon na, Sir Boy, no, sa mga public information. Okay, sige. So, Sir John, salamat, gid. Kag good luck sa mga iba mo pang mga buluhaton dira, kag sang task force kasanag. Good luck sa task force kasanag. Kita isa kita sa basta gani volunteerism ya nagadayaw kita basta volunteerism kay
ini nga mga tao, membro sa task force kasanag, kabalo kita, volunteer organization ni siya, why na esweldo, why kada sang paabuton nga kung ano nga kaayuhan na financially, kay pure volunteerism gid lang ni siya ya. So amo na sa siling nakon nga nagkadayaw ko sa mga tao nga amo sini nga nag-volunteer for this sa sini nga klase sa mga kausa, Sir John. Yes sir, no, kag aton ginapasalamatan aton Sir Boy, no, kag ako gapati Sir Boy nga Pilipino, no, may lagi kita yung heart to volunteer, no, kadamo sa aton mga kauturan nga Pilipino nga willing gid ya mag-volunteer, no, kag damo Sir Boy, subong nakita nato, no, nagadamo kita kag damo man ang mga nag-commit na, no, nga magbulig kag mag-support pagi sa aton nga kausa, no, kay tiway magkita sang ibanding nga ginaserbisyuhan ang aton man nga pinalangga nga nasyon na Sir Boy. Yes, Sir John. So, salamat din, Sir John. Thank you very much for your time and Merry Christmas sa imo kag sa tanan nga mga katapos ang task force kasanag sa kay Ma'am Cathy dira. Merry Christmas, man. Thank you very much Sir Boy, and advance Merry Christmas and prosperous New Year sa tanan nga listeners, ang staff, ang tanan nga staff sa Action Radio. Mabuhay ka mo. Thank you Sir Boy. Sige. Mga ka-aksyon, Mr. John Chong sang Task Force Kasanag, no? So, may mga complaints ka mo, may mga reklamo ka mo nga gusto ipadangat sa mga ahensya sa gobyerno, pwede makaagi dire sa Task Force Kasanag. Makabuling ni sila, facilitate sila mo sang inyo nga mga complaints. Kung di ta madala dire sa province, dito to sa region, kung di madala sa region, dito to sa Malacanang. Kaya mo ni ang ginahimo nga pag-facilitate sang Task Force Kasanag sa whatever complaints, corruption, injustice, amo na ang mahimuan nila sang bulig, makahatag sa bulig to facilitate para ang wais ang justisya, matagan justisya, ang may mga reklamo, masabat ila reklamo, ang may mabubunot na masabat ang inyong ibubunot, no? So, thank you very much again sa Task Force Kasanag, pinagi sa National Commander, Mr. John Chong. Ang atong sining pagpangalagad, magabalik, pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalag at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Nagapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Alagad rin mga aksyon sa Kapihan sa Aksyon. Kaya ito sining pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Sa atong sininga pagpakalaga diri sa Kapihan sa Aksyon, we have with us on the line now ang atong sininga City Administrator kag Executive Director sa Emergency Operations Center sa Bacolod City, no? Si City Administrator M. Ang. Ma'am, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Action Boy. Morning sa tanan nga tagpalamati nimo subong kag of course sa imo online audience. Yes, ma'am. May aga. Kag daw nalipay kita sang balita nga kahapon nga adlaw, 0 ha? Ang aton sining For the first time. record. 0 kita sa kaso sang COVID kahapon nga adlaw kag added to that, the day before daw isa lang ang aton nga kaso. Ma'am? Yes, for the first time naka-hit kita sang 0 sa record sang DOH. And at least consistently subong nag one digit lang ang aton nga fresh cases, ang aton mga bago nga cases. And for example, Action Boy, ang kahapon sa aton nga bago nga cases, may nagligad ni nga the last 2-3 days. Ang bago na nga cases are LSIs, close contact, kag PDL, mga persons deprived of liberty naton, kag ang may mga immunocompromised yung mga pasyente. Okay. Dialysis. So, kung tanawunta, wala gid masyado nga wala na taya community transmission. It only shows nga ang pag-spread ng virus is well under control. Oho, amo na siguro this goes to show nga ti insakto guro ginahimo sang EOC sa aton nga task force diri sa Bacolod, insakto mga tikang ginahimo to combat or to minimize o para madula na gid lang ang ining COVID-19 infection sa ma'am. Well, hindi lang man iya sang EOC, of course dako nga factor dira ang aton mga mitigation measures nga ginahimo, but ang kooperasyon sa public amo gid ang aton ang crucial sa subong nga tiempo, Action Boy. And in fact amo nang aton gina-advocate gid permi nga jutay lang nga pagpasyensya, jutay gid lang you know ining mga ginahimo ta may inconvenience man gid nimo hindi man tani gusto nga gina-restrict ang aton movement, ginabawalan ang certain things nga hindi naton mahimo. For example, hindi kita ka-party-party, nga tagdamo sa aton, sa mga opisina, sa mga kompanya. Hindi man kita tani gusto nga himuon na, but we have to do it para nga mas ma-control naton ang pag-spread ng infection. At the same time, para nga hindi kita maggulpi saka ang cases naton pagsulod sang 2021. Kay kung tanawon ta, Action Boy, ang cases naton sang COVID for the whole month of December 20, nakita subong so two-thirds of the month of December nakita ang total number of cases naton is isa lang na kaadlaw sang October. I mean isa lang na kaadlaw naton nga mga cases sang bilog nga month, isa kaadlaw lang sa October, bilog na nga month sang December. So dako kayo sang diferensya ang pagnubo sang cases. And this is all because ginastriktuhan ta, and at the same time aton gid gina-try as much as possible nga pangitaan sa mga pamaagi nga mga ma-mitigate naton ang effects kag ang risks sa COVID-19. Sa mga balita wala ma'am sa national abe, daw may mga research abe, ining Okta research ni gani
nga may surge sang cases sa sining holiday season. Amo diri sa Bacolod anong inyong study nga ginhimo? May mapabuton kita nga pagsaka sang kaso tungod sa holiday season? That's a study that was already conducted, Action Boy, sang DOH kag DOH kag DILG base sa data nga available man sa ila. Nakita nila ang reversal sang trend sang cases nga before pag set in sang holidays. Most LGUs kalabanan nga mga syudad kag mga probinsya nagapanubo na gid man ang mga cases. However, nakita nila sang lately lang nga may ara sang reversal sang trend. Sila nag-amat-amat naman pasaka ang mga cases. That's why sang 3 days ago nagpatawag sang meeting ang DOH kag DILG joint meeting upod sa tanan nga mga mayor kag mga governors para nga i-advise kag i-instruct ang mga local chief executives nga ibutang sa red alert ang mga syudad because of the risk and the threat of a surge after the holidays. So nakita na ni Action Boy from the data, especially coming from NCR, Regions 1, 2, and 3, I think ang nakitaan nila sang reversal of trend. Sa ato di subong, fortunately for us, grabe ang aton nga pagbantay kag pag-monitoring, ginahimo tagid ang tanan nga hindi na matabo sa aton di sa Bacolod. Otherwise, kung magsaka naman ang aton, i-escalate naman ang aton community quarantine status, balik naman kita sa mabudlay nga pag-giho naton diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Sang nagligad nga mga sinimana, nagtinguha gid ang EOC, no? Nga makasugilanon sa mga kompanya nga kung mahimo do away anay with Christmas parties, no? Kagkadamo man I think sang nag-cooperate, no, sa panawagan sang EOC. Pero kung may anong mga advice naton sa iba nga dod may ara basi may ara pagid bala nga mag tipon-tipon dira ma'am? Ginakalipay tagid na Action Boy ang pag-cooperate sa aton sa mga dagko nga companies. At least ang nakitaan ta na are especially ni mga BPO companies, kabalo ka naman ni Action Boy, I'm sure you are aware nga kada Christmas sila na ang they throw the biggest parties, Christmas parties ever since. No, kay tungod number one, by the sheer numbers sa kadamuon sa ilang mga empleyado. At the same time, syempre they have the resources. So sila na ang mga dalaguan din yung mga parties na makita mo gani kisa sa Laguna na sila kaya hindi na sila ma-accommodate sa mga convention centers, no. Kaya sa mga dalagko na sila nga hotels. And ginakalipay namon nga when we had a meeting sang nagsapol kami upod sa tanan nga mga BPO managers sang naga-operate nga mga business process outsourcing offices diri sa Bacolod, halos na nag-commit nga hindi sila Dali lang. Sige. Amo na ang isa man aguro sa nakabulig man dako parang nag-amat nubo ang aton sini nga kaso sang COVID diri sa siyudad sa Bacolod because of the cooperation sang sining aton mga dalagko ang kompanya, no, by not having Christmas parties sa karon nga tuig. Sige, balikan naton si City Administrator M. Ang. Ma'am, you were saying? Yes, sa nambal ko na kaina, Action Boy, ginakalipay, tagid ang commitment kay ginhatag sa aton ng mga BPO companies, ang mga dalagko ng mga malls, nag-commit sila na for this year, wala sila na isang face-to-face ng mga parties, kag mga gatherings para sa ilang mga empleyado. So, dako ina siya nga bulig, dako na nga relief para sa EOC, para gid sa aton syudad nga ma-control pagid naton ang pag-spread ng virus. Gusto naman i-remind sa aton nga mga ka-action bala ma'am nga December 20 kita subong, buwas 21 amo ning pag-start sang moratorium sang pagbalik diri sa mga LSI hasta ini sa January 3. Ang iban nagpalapta sang sala nga impormasyon nga kuno lockdown ang Bacolod nga amo na hindi sila makapuli. Oh, yes. Amo na ang isa ka frustration naton Action Boy halin gid sa pagsugod sang pandemic
kay may mga tao bala nga nagadugang pagid sa aton mga concerns kay pareho sila mga nagapalakta sa mga fake news, nagapangsasko, so hindi ta maintindihan kung ano ning intention sa mga tao ngani nga ang ginadugangan nila ang confusion, ga-create sila confusion kag panic sa mga tao naton nga hindi malang matuod ang ilang gina-post. So I hope kung sino man yung mga tao that they should stop it kay hindi na makabulig sa aton. We should muna bala ginambal sa mga slogan sang DOH nga kag sang national government nga we heal together as one. Nabla tani ululupdan tani bala kay it concerns all of us ang COVID-19 wala man na nagapili ako na diin ka nga political party kung maiguan ka kag malatnan ka sang infection pare-pareho gid kita tanan nga apektado no. It affects everyone. Ang aton ekonomiya subong nagasuffer tungod ni sang pandemic. So tani bululigan tani kag dapat ang tagsa-tagsa sa aton gahimo man sang paagi nga makontrol naton kag makabulig kita sa national kag local governments sa pagtapna sini sa paglapta sang COVID-19. Ako ka agree ko na ma'am sang imong hambal bla nga samtang kamo dira iya sa gobyerno sinala-sala na sang sinakusako kung ano ang himuon nga matikang para matapna ta ini o kung malabulga natin paglaptam ang iba niya nga tao iya sako man sila sa paminsan kung paano iya ma-undermine or makahimo sa mga kuan bala mga kuminto nga kontra agapalain sa nga nagatrabaho tudo. Yes. Amo na amo gina action boy ang isa naton ka cancer sa aton sosyedad sobra pa sa COVID. Sobra pa sa COVID. At ani kung wala sila imuon ma-post na lang sila mga Bible quote, siguro mas makabulig pa na siguro. I mean, they have so much time on their hands nga makaubra sila sa mga meme kag sa mga fake news, makapaminsar sila sa paagi. Abi ko ni mo una nilang ila creativity, magubra sila sa mga infographics nga makabulig. Makadisseminate sang impormasyon parte sa COVID kag paano ni naton mapaiway. Hindi ta matalaon ng tao tani bakay ang tao ano pang tao kakwan kung sa daw ang tao daw hindi lain na lang ito paminsar sa mga tikang ginahimo sa gobyerno daw puro na lang yung ginamalisyahan tungod sa ginatanom nga mga malisya ni sa mga tao man nga wala sa himuon sa kabuhi. Yeah. Well, amo gina problema naton action boy sa aton di sa Bacolod tungod nga daw may ara pa iban nga hindi gidya bala hindi sila on board sa aton mga ginahimo nga muna sa siling mo na kaina ang sa EOC da nagapolitik sila gatrabaho pulaw bugtaw na ang pulaway sa pag-surge ng cases naton hindi magwanta kag of course ang imo nga tension ang anxiety ang imo nga kulba nga mga cases nga hindi mga manaog kag hindi magdamo pagid kay na experience ta nga na overwhelm ang aton health system wa kita butangan sa mga pasyente tapos amo tong pinakabudlay nga parte sa aton sa pagsaka gid sa mga cases and we survived that nakalampuwas kita sina. Pero ari may mga iban pa yagyapon nga kung ano-anong ginahimo para like you said to undermine our efforts. Sa imo councilor, I know you have been in the forefront from the very beginning no sa sining problema nga sining pandemic ni ara kag sa forefront halin gid sang una gid pagsugod gid. Has there a point in time nga daw masurrender ka man councilor? Oh yes, many times. Many times. Pareho man na daw ma-surrender ganing aton mga doktor sa Action Boy. Nakatilaw kita nga nagalibion ng aton mga doctors nagaayo sila sang time out nadumduman mo na. Kadumdum na madumduman mo na nga nagpangayo time out ang aton mga doctors. We are all human beings. Si Mayor Bing parte man ang iya nga sakripisyo kag pulaw bugtaw man kontak sa national government. May tanan na lang no may makontak sa national government may mga mangayo sa logistical support kung sa diin na lang either sa regions and then naga-Zoom meeting kami sa mga doctors
Di kabalo ka naman ang aton mga doktor, sako man na sila, may mga ganaga-rounds na sila sa adlaw. So kami na ni Mayor, kag ang iba ng mga city officials upod sa aton EOC, usually nagamit kami sa mga doctors na gabi, astana na kung tag-ano oras, no, naga-Zoom meeting kami. So grabe to nga time, it was a very difficult time, kag hindi ba lang diri sa aton ina-experiensyahan man na sa iba nga mga syudad, sa iba nga mga pungsod sa kalibutan, kung sa diin may mga surge kita nga nakita. But we survived it. Fortunately and luckily for us, ginapasalamatan tanan nga mga frontliners, tanan nga mga officials naton sa syudad nga nagbulig, and of course ang aton nga mga organic gidaya nga mga empleyado kag mga health workers, ang aton mga barangays, dako ang role subong sa aton mga barangay officials, ang aton mga barangay captains, ang aton mga BHERTs, ang mga kagawad, dako gid ang nabulig ni nila sa aton in our fight against COVID. Of course, hindi tani mahimo tanan, wala man kita nangin successful kung wala sang bulig sang mga national government agencies na nagpadala di dayon sang logistical support para sa Bacolod. So, it was a combination of all the efforts, but kung sa imo nga question nga kung daw ba surrender, many times daw ba surrender kagidi, can you imagine nga ang mga tao nagapanawag kag wala sang butangan sang nga hospital room para sa mga pasyente nila. It's frustrating, and at times daw makapoy gid, but we have work to do and we have to do it. Somebody has to do it. Mo gani kay ako na eksperyensyahan ko man na abla kay kundi ang akon nga misis ara man sa medical field abe. Yes. Nag-abot sa Chimpo bala counselor nga ginabas na sila, ginakomentahan na sila sa hindi mayo kay ti way nagabaton pasyente. Pero ti way kabalo gali iya ang iban nga way nagabaton pasyente kay way na staff. Mga matipan sa pasyente kay nag-resign na ang mga staff. Sila nga hindi ka mo magbaton nga kakitaon nga may mga katre, may ara nga available nga rooms, may bakante nga rooms. Ang bakante nga rooms will always be there. Ang problema taya is who will man the rooms? Sino ang mga staff, doctors, nurses? Naging kulang kita sang doctors and nurses at that time. So muna siya ang budlay kaayo na experiensyahan naton, and we don't want that to happen again kay hindi ta kabalo kung just the same ma-survive naton. Of course, ang himuon tayo will just do our best, but mas mayo gid kun hindi na matabo muna nga ang ginahimo ta subong is todo gid intensified education information campaign kung anong dapat himuon kag anong hindi dapat himuon sini nga Christmas holidays, para hindi kita kung sa ano pa hindi kita mabihangan nga pag sulod sang 2021 basi magsaka naman todo ang mga cases, mabudaya naman kita. Amo gani na nga ining managa-comment bala ti kita ang pumuluyo ang ibang nga tawo especially ning ga-comment ara lang na sa ila nga balay kay naga-confine man sa ila kaugalingon kay para nga hindi man sila malaknan kamuya ara na sa inyo balay iniya mga frontliners tatutuya kasi gimiting ga ginawa to risking their lives, yes, risking absolutely. their health. Sakto action boy kag isan hambal mo kagina nga pati ang mga health workers naton ginabash. Kami sa city government, ang mga city officials, na iya pamahaw na namon pirmi ang mga bash na iya kag mga rant sa social media. It has been part of the but we just have to go on. Ay magani counselor akite way makumog-surrender kay kung nag-surrender das ni anong guwa tayan dis Bacolod. Hindi na pasalamat. First, like I said, ang aton tanan tang empleyado sa City Health Office, ang sa aton DRRMO, ang tanan nga members ang EOC, but most especially ang tanan nga officials, like I said, most especially ang mga nag-volunteer sa aton nga mga espesyalista na sila mga masako ng mga tao, but they have given their time and their talent, their energy, including their resources sometimes para nga to help save lives. So isa I think kung may ara kita nga natun-an sa aton sa pandemic nga ini nga nakita ta bala kung ano ang mga kabudlayan, pero nakita ta man on the other side
what is good man kay nakitaan taman ang pag binuligay. People nga wala tagit expect nga dako ang maging contribution amo na ang nakabulig sa aton dako man. Kag ang akon, abi mo nasakitan ko ging isa mamate sa mga bus ning isa ngayon lang ginahimo nga mga tikang sang aton sining gobyerno ginahimo nga mga measures abe daw gina kunan dahil nga kuno do may kwarta dira daw gina pangwartahan daw ga sakit kinang buot ko naman kun ano man nga paminsaron sa tao. Amo na gani Action Boy. Amo na bala siling ko we eat bashers for breakfast. We eat bashings and rants for breakfast. Mo gani nga siling ko timaylan ni gani ni okay daw bakod mo ning aton nga mga kontra mga frontliners naton nga mga opisyal kay daw na actually kay kabalo naman mo I know nga kabalo na kamo nga tiining mga bashers aning mga kuan magluwas abi sa nagareklamo gidya pero ang kalabanan sinadara lain ang ilang agenda may mga agenda na sila nga daan. Yes, definitely. Hindi man na sila mag-criticize ang unnecessarily kag inablang wala na bala sa lugar kag ang lain pagid kay gina-twist pagid nila kung anong kamatuoran para patalangon hungod ang mga tawo kag mag-create panic, mag-create sa kakulba sa aton mga pumuluyo nga hindi man gidapat kuntani. Isa lang gani ka example sa nga amo sina atong picturean bala nga nagapaninlo sang fountain dira to bang. Nagapaninlo kato maubog kag ito kay maninlo kato mo tigin kuan nila yang negligence on the parts nga aton sini nga syudad. No, hasta pagid ina Action Boy kita mo. Hasta pagid ina. Paninlo to kay ginalumot may mga lumot-lumot na da siyempre panaugon mo gina to kag tinluan ginapaliguan kuno paligo kag negligence on the part of the city. Yeah, I hope tani innocent lang to kag tutuod lang to nga wala nakabalo ang nagpost nga abi nagapaligo wala lang siya nagpamangkot. But mayo man to nga gin-clarify man dayon ni Councilor Cindy kag gin-post para nga nabalaan sang tanan nga fake news naman na. Correct oo. Ako nga siling ko na post na gid ni na-clarify ni Councilor Cindy ni hari pagid sila gyapon no. Galing kiti makilala ko man God bless them na lang Action Boy. So meaning daw kuha ni sila Councilor ma'am kuha ni sila ng they won't listen to reasons. Yes. Ang ilan niya mula na iya. Lain na yang ilang mga vested interests kung mag-amo sina kay hindi na eksakto kay naklaruhan na gani. Ti kung ginasigi pagid nila. Lain na yang sitwasyon mag-amo na. Mga atong operation, by the way, last day, mga atong operation dira sa base center, sige na tagyapon? Yes, in fact, nag-extend kita hours as necessary. Kahit, siyempre, magaging damo sa kinanglan sa aton mga consultation services. Kaga para ginada sa mga symptomatic, makabatsyag sila sa mga sintomas, wala sila sa kantuan nga doktor, so ara na aton mga doctors nga naka-assign. So sige na siya gyapon at the same time ara man da ang aton swabbing Action Boy para sa mga aton surveillance testing which by the way ginasige gyapon naton ubra. Okay, so sige gyapon na kag I think may plano pagid nga other sectors mapaidalom sa surveillance testing? Gina-evaluate naton kung diin nga mga sectors ang makitaan kay so far ginapasalamatan taman na gani we thank God nga ang results ng aton ng mga surveillance testing nagapakita nga manubo ang infection rate sa mga sectors nga na-identify naton. So far amo man na ang mga nakita naton nga kaga amo na ang bentaha sang surveillance testing kay immediately mabalaan naton kag ma-ascertain gid bala mapiyo tagid nga ini nga sektor taas na ding infection rate diri naman hindi kaga at the same time may mga kompanya ya Action Boy nga sila mismo naga-conduct man sang surveillance testing nila ka RT-PCR testing. So gina-coordinate man na sa aton sa EOC kaga amo na nga gina-schedule ta ang aton surveillance testing kay para hindi kita ma-overwhelm ang aton mga quarantine facilities kag ang aton man mga healthcare workers.
Kag siguro akong Councilor, lastly na lang ako, may isa lang ko comment nga ang ining pagnubo sang kaso diri sa Bacolod, in fact zero kita kahapon diri sa Bacolod. Ang pagnubo sang cases, especially sining bulan sa December, meaning to say nga ti ara sa insakto nga direksyon nga ginahimo sa aton sining nga mga opisyal, no, ang EOC, ang aton nga Interagency Task Force, no. Kag para nga inibilang mga nagabash ni kabalo kita nga ang ginahimo sa Bacolod is being copied by other IATF, by other local government units. Tayo kayo bring up mo na Action Boy because already 19 na, no, 19 naka cities, towns, and provinces ang naga-replicate sang aton din nga mga COVID responses kag ang aton systems and procedure sa aton EOC. Mhm. So it is mention gani ni Mayor Bing ang ano gani na inang when you copy somebody, when you are being copied, it's some form of flattery. Preko, The best form of flattery. Kaya that means you are doing something right, something good, worthy nga i-replicate or sundon sang ining mga iban nga mga LGUs. So including Davao right now nga nag-experience sila sang surge, ang Davao City aton systems and procedures ang ilaman nga ginahimo. So mo na gani the best form of flattery kuno is through copying mo, no? Yes. Sige. Amo na nga siling ko duway gid isang rason nga komentaran nimo or ipakalaino nimo ang ginahimo sang Bacolod, sang IATF diri naton lokal IATF kag sang EOC. Way gid rason nga ipakamalautom sila kay ginakopya nga na sa iban tato sila wala man labot sa politika dis Bacolod ya. Ginakopya nila kay makita nila nga sakto nga kagusto ang ginahimo mo. Yeah, Davao City gakopya sa aton tidto sa ano bala. Mhm. And that is Davao. But you know, understandable man na Action Boy kay wala labot sa politika abi, no, which is again unfortunately for us, part and parcel na nasang aton di nga pangabuhi. So, wala labot sa politika. There are people nga gaka-inconvenience sila mo. They feel nga ang mga ginahimo ni naton nga pag-restrict, nga hindi sila pabiyahihon, may mga amuning nga requirements, hindi pasudlon ang kabataan. Hindi pagpagwaon ang mga tigulang. Di may mga iban nga nga maapektuhan sila. They feel nga gina-restrict sila, part of kung may inconvenience bala kung out of their comfort zone sila amo nang ginasuguran nga nagareklamo. Amo gani man maintindihan ta man na, no, galing kay amo na at this time of the pandemic. Why this ang tao nga gwapo tanan di piktado? Yes, oo. Tsaga mas may na lang nga i-bash kita nila. And we do something wrong, we do something right, kag i-bash kita nila, kag amo na napapanaog kang cases rather than pag-bash nila, ti mauklo ka na lang dayon kag mauntat ka, hindi ka na lang magimo or mag-give in ka sa pressure, and then pabayaan mo nga magsige saka ang cases. I think the choice is very clear. Amo na gani nga may isa nga naghambal ba sa akong councilor niya ining pandemic, ining kwan ining sitwasyon di sa Bacolod, ining pandemic ni na damo gini mapiktuhan din nga mga kwan nga mga opisyal nato, mga konsyal, mga amo ni malain gini sila niko no hindi nga pandemic ni would test sa ila kung ano sila kabakod kung ano sila ka atubang sini nga problema amo nang chance sila to show their mettle. Yeah, and I hope people will remember kung sino ang mga tao nga wala gid binuligan kag wala nila nabatian during that time nga nag-pandemic. Pero naga-create ng gahod. Naga-grandstanding ka magala ka criticize. Nga balang armchair critics bala, armchair judges sila ra sa skilled. Gatulok lang sila, kagahulat sila for you to fail. Nga kung tani kung may mayo silang ideas, pag-o nila kag volunteer sila, ga-volunteer gani ang wala ginasulduhan ng gobyerno, ga-volunteer gani ang wala ya sa politika kag wala interest sa aton politically, naga-bully gani sila sa aton adlaw. If they have good ideas, they are very much welcome kay kita ginapamatian ta ang tanan nga mga suggestions.
So I hope ang mga tao madumduman nila kung sang tiyempo sang pandemic, sinong wala nila nakita. Sinong wala nila. Hindi na lang tamagabas ang wala nila nabatian kay may iba niya nag-create sang gahod, karagahod lang, wala man sa may hinimuan. Sige. Anyway, Councilor, madamog salamat for your time. Thank you very much. And good luck sa mga palabuton patanon ng mga buluhaton, Councilor. Thank you man, Action Boy. Madamo nga salamat. Thank you sa inyo, ang aton mga miyembro sa media. Dako ang contribution man sa aton sa COVID-19 nga pag-control naton sa cases. Tungod kung wala sa inyo, hindi ta mapalabot sa publiko ang aton mga reminders, ang aton mga health protocols, kung anong dapat himuon. Kaga ginapasalamatan ginaton. And Action Board, thank you for giving me the time. Sige. Aga. Thank you very much, Councilor, and Merry Christmas lang din sa imo kasi imo Merry pamilya. Christmas! Merry Christmas. Thank you. Mga kaaksyon, si City Administrator M. Ang, ang Executive Director man sang Emergency Operations Center sa Bacolod, perting trabaho ni Madam M. Ang. Ako nakita ko with ang iyas ni kita ko ni sa kuan mo ko daw tsaka ko daw gahilibio na ni sa sang nagliligan mo kay daw hindi nakagwanta na pero sige lang sige lang gyapon no. Anyway, good morning anay kay RR Montua Rehinio. Good morning sa imo Elizabeth, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Albert Loreno. Happy Sunday, blessed Sunday sa imo. Jenny Muhilio Galabasa, may biyahe sa Bacolod to Isabela sa 29. May daw wala man niya ang biyahe daw, sige man no. Lala, morning. Sa kay Rockney Malinaw. Shout out lang no kay Priya Remark de los Santos. Kag happy birthday ko no, Remark de los Santos. Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Maayong agawan, watching live diri sa Taiwan si Isang Hampas Lupa. Pa-shout out ko sa pamilya Sinigaran, sa ila ni Art Hensley Tadifa, kag Ashley Heaven Tadifa. Merry Christmas sa inyo kuno. Jovel Trinidad. Monitor lang kami sa dire, no? Sige, thank you. Sa kay Trix Reyes, Richard Daet Pacheco, sa kay Ligay Villares Achivar, good morning man. Alex Montesa, of course. Gid siya, no? Sa kay Bibing Balwarte, dali lang ka nagsinulod na ning iban nga mga kuano. Kay Ako Maldita, Jocelyn Kalamaan, good morning man. Kay Raymond Arcadalida, boy, as lang ko tani kung dayon ang lockdown sa Bacolod sa 21. Why lockdown sa Bacolod? May moratorium lang kita sa pagbaton sa mga LSI. Why lockdown sa Bacolod? Hindi kay Raymond, hindi lockdown ang term dira, no? Moratorium ina nga alin sa December 21 hasta sa January 3, why hindi na magbaton sang LSI ang Bacolod, no? Para nga hindi ma-overwhelm ang aton nga mga quarantine facilities. Kaya para maka-enjoy man ang tundra nga mga frontliners sang Christmas, why anay sang batunay sang LSI. Good morning man kay Cory Vidaha, kay Veronica Manukan, Bia Jonathan, of course, good morning. Martin Aliling, Leda Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Good morning. Jeril Gadudo. Kay Bebing Bautista. Of course, aragali si Ma'am Vanessa Mayo. Mayang aga. Jezreel Rino. Good morning, man. Watching from Sepsu, Kawankalan, Central Philippine State University. Mga ka-aksyon, Action Radio Philippine Standard Time, just 40. Mabalik kita sa aton nga pagpangalagad pagkatapos ang dugang naton diri nga mga pahibalo. This time. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide magpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas... Kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Anay. Sa kay Gerald Hermino. Tamyaw niya lang ang Hermino family. Dira sa nabukid yon sang Villasol sa Bayawan City. Nga solid listener gid sang ARB, no? Dira sa Bayawan, ha? Okay. Salamat gid. Sa kay Seth Nepales sa Magwad. Good morning man sa imo. Jessera akon sa kay Noel Amar. Maayong aga man. Kay Riz Ralph Natividad Sapungan. Watching from Bago City. Shout out ko no kay manang niya gingging kapisan nga empleyado na mag-overtime. Ay. Sige. Good morning dira sa inyo, no? Kag mayo lang nga pamati ano kay nag-wind up na kita sa ato sining programa, no. Okay lang. Amo na mga aksyon nga subong ni medyo ecstatic ang Bacolod because sa kahapon nga record zero ang aton nga COVID case sa siyudad sang Bacolod, zero kita. Ha? Mo to ang balkin ani sa kuan ni City Administrator M. Ang. Nga ang record naton sang mga kaso, halin sang December 1 hasta December 20, isa lang nakadlaw sang bulan sang Oktubre. Ang bilog talo nimo ang December 1 to December 20, isa lang nakadlaw nga record sang bulan sa Oktubre. Sa itong kuan gid bala ara gid sa height gid sang ang sitwasyon naton diri sa siyudad sa Bacolod, no? Kahapon nakalipay naton sa paghibalo nga wala sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod, wala man sang record nga napatay. Amo ni ang record kahapon no halin ni sa DOH Region 6. Ang kahapon nga adlaw nga record ang may pinakamadamo ang sa probinsya sang Iloilo nga may 19. Ginsundan ini sang probinsya sang Negros Occidental nga may 10. Ang sunod gali sa probinsya sang Iloilo, ang syudad sang Iloilo 11 ay ilang kaso. Ang Negros Occidental 10. Ang Capiz may 6. Ang Aklan 1. Kag ang wala yasang na-record ang Bacolod, ang Guimaras kag Antique. So, it's a good news para sa aton nga mga taga-siyudad sa Bacolod. Nga somehow, nakita naton nga ang kaso sa COVID-19 cases, ang COVID-19, naganubo na gid man, no? Naganubo na gid man sa sining mga nagliligad nga mga inadlaw. Kag sa nasiling tana, suno man kay City Administrator Emang, nga isa sang rason diri is ang kooperasyon sa aton nga pumuluyo. Isa ka dako nga factor diri magluwas sa mitigating measures
nga ginapatuman sa aton sa otoridad, sa aton gobyerno, sa aton nga EOC, sa Interagency Task Force. Ang isa sang rason is ang kooperasyon sa aton nga mga pumuluyo. Amo na bala na basahan ko ni sa ka-post ni former Councilor Attorney Cesar Distrito. Nyati, kung hindi ka Christmas party subong, dasun tuig may ara pa man. Kung hindi ka family reunion subong, dasun tuig, pwede pa man. Ang problema na da, kung piliton mo gid mag Christmas party subong, matapikan ka, diba si dasun tuig, hindi ka naka-Christmas party. Ha? Piliton mo gid, nga mag Christmas party subong, matapikan ka gani, bangod sang tipon-tipon, dira. Diba si kung dasun tuig, way ka na, hindi ka naka-Christmas party. Amo na ang masubo yung sitwasyon, no? So, mas mayo na lang, nga subong sini, pangandam na nga daan, para nga sa matabot nga mga inadlaw, sa masunod nga mga tinuig, makapadayon kita gyapon nga maka-enjoy sa aton sini nga pagpangabuhi, no? Kung mag-birthday ka kagula party, hindi mo na guro. Hambal ni Councilor, ni former Councilor Distrito, Nya kung mag-birthday ka, kagula parte, hindi mo na guro mabuhinan edad mo. May gani, parang hindi madugangan edad mo. Anyway, so kung mag-birthday ka, kagula parte, hindi mo na guro mabuhinan edad mo. If hindi ka mo reunion, hindi mo na guro maguba pamilya nyo. If hindi ka mo Christmas party, madayon man guro gyapon ng Paskwa. Pero kung maglatnanay ka mo dira, for sure, wala na sang parties, wala na sang reunions, wala na sang Christmas celebrations nga paabuton pa kamo, no? Just for this year lang man na, Spend time with your families at home para damo pa nga birthdays, reunions, kag Christmas ang imo mga friends, co-workers, kag pamilya nga ma-celebrate ninyo. Mao tama gina kay sakto Councilor Distrito, no? Ano na iya nga mag-ubra kagit pilit abi Christmas party subong ara pa ang danger sang paglaton sang COVID-19 basi magkalalatnan ka mo dira basid sa tuig way na mo Christmas party hindi na mo ka Christmas party birthday ka subong tiba ilang danay birthday ka lang ya pag pasalamat na bla nga nakalambot ka sa mo ng edad di wala na party kay basi bla kon piliton mo gid kay amo na nang imo katapusan nga birthday party masubo na ya. Kaya family reunion, ang sila ni Councilor Distrito, hindi mo na maguba pamilya mo. Kung hindi ka family reunion, subong, sa amon nga mga classmates, kung hindi ta ka-reunion, subong, hindi mo na guro maguba ang aton nga pag inupdanay, pagtamdanay naton, dason tuig, makita na man kita, magtawhay na, kag may bakuna na, kag wala na sang katalagman, ining COVID-19, hindi tagid pagpiliton, no? Kaya sa siling na, ang ining pagtapna naton sang paglapta sang COVID-19, mahimo lang ini kung may kooperasyon ang aton nga mga pumuluyo. Without that, why niya? Lantawab la dito sa Amerika. Pasok-sokon mo sila mas ang sang face mask, hindi sila garali sila. Patuman mo tong social distancing, ralihan nga nila ya, mga wise la ya. Wais laya ka cooperate. Amo na nga isa kadlaw yung tag 3,000 patay sila. Masubo nga balita na. Isa kadlaw tag 3,000 ang patay. Isa kadlaw ya 190,000 ang gakapya latnan sang COVID. May isa to gani kasubo nga balita mag-asawa. Napatay ang asawa sang COVID. Siya mo man pila lang niya ka minutos after na patay asawa niya, patay man siya, mag-asawa sila, nakita lang kung yatay sila sa ila kamot. Amo na niya. Boy, dito sa Amerika, pagsugod niya, makita mo yan. Makita ko sa mga balita, garali ang tao. Pasok-sukon mo ya face mask, hindi sila ya. Ang presidente, ganito ya si Donald Trump, ginahikaya niya si ang kontra nga si Joe Biden, kaya nga ako nag-face mask. Amo na ya ditong ilang. Titanawa na, isa kadlaw isa kadlaw 3,000 ang patay, sobra pa sa gira, may gira mo. Damo pa yan kapatay kung sa COVID sa may gira. Dito sa Amerika na amo na mga kaksyon nga, subong niya wala to ni guro nila dito nga magpungko na ang bagong administrasyon, si Joe Biden, nga presidente sa Amerika,
para mapatuman na ang gusto ipatuman sa mga health authorities nga wala nga mga protocols kag mitigating measures mapatuman na nila nga wala mahimo sa timpo ni Presidente Donald Trump. Amo na nga diri sa aton, amo man na ang panawagan man. Kooperasyon ng mga kaaksyon. Kooperar lang kita. May kabudlayan gid man, mapektuhan gid man ta. Kabataan ta hindi ta malagaw sa malls. Di ba? Mapektuhan gid man ta. Sino ba lang wala mapektuhan siniyaw? But kung mag-kooperar lang kita, ma-overcome ta gid ni siya. Gapati ko ma-overcome ta ni siya pagi sa aton nga cooperation. Kabudlay gid man mo. Bisan ako personally may mga kabudlayan nga ginatubang tungod sining mga restrictions, mga protocol nga ginapatuman, hindi mahapos mag face mask kag mag face shield. Ha? Kung daan nga kulang pa sa exercise daw kadasig sa ako na puon. Mag face mask ko, mag face shield, puti ano amo nang kuan mo? Amo nang protocol. Amo na ang ginapanugyan sa aton para likaw nga matapikan sining COVID-19. So again, ang keyword is cooperation para nga mapakigbatuan ini naton tanan. With that mga kaaksyon, kita na kita liwat sa masunod nga Domingo, no? Masunod nga Domingo medyo ko na after Christmas na, so I just would like to take this opportunity nga tamyawon kamo tanan sang advance Merry Christmas, no? Kag kabay pa nasa siling na naton kung wala man niya party, but we will continue to celebrate Christmas as it is. Ang pagkabunag sa aton Ginoong Hesukristo. Hindi ka na lang mag-party kita para ma-celebrate na, no? So, let's just celebrate and feel the spirit of Christmas. Kag i-celebrate na ng Christmas nga safe man ang aton sini nga pag-celebrate, no? Advance Merry Christmas sa inyo tanan. Kabay pa nga mangin makahulugan ang aton sini nga pagsaulog sang Pasko. Kita sa masunod nga Domingo sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila